Hi! Kamusta ka tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahan naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Kobe for Men. Iyan ni siya ni Zarjov. Panlalaki ni siya pero kung luya mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag parfum ni siya butang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mabulak kag mainit nga citrus. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Anong iya mga nota? For the top, we have orange, bergamot kag labdanum. Ang orange matamis nga citrus. Bergamot nga mahamot nga citrus kag labdanum nga pampadalom. Kag for the mid, we have neroli, petitgrain kag orange blossom. Ang neroli, do citrus nga mag-an nga nota. Petitgrain nga berde nga citrus nga mga dahon, kag orange blossom nga presko kag matamis nga puti nga bulak. Kag for the base, we have Brazilian rosewood, benzoin, tonka bean, agarwood, ambergris, styrax, kag musk. Ang Brazilian rosewood, bastante nga mabulak nga makahoy nga nota. Benzoin nga mainit nga do vanilla nga nota, tonka bean nga matamis nga do hilamon, agarwood nga pampadalom man, ambergris nga maalat kag mainit nga nota, styrax nga mala kag mabulak kag makahoy nga nota, kag musk nga gatakop sing hamot para hindi magtudo-tudo lapta. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So naman, bye-bye!